Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyon ta dira nga naga-monitor sa sining nga Udto. Kabayon ta nga yara lang kamo sa maayong kaimtangan kag yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Padayon kitang nagapilar sa wala man sang kaladtuan nga tuman ka importante nga ilang gagawon subong adlaw. Mas maayo lang nga magpabilin kita sa aton tagsa ka mga puluyan. Kay kabudlay kong kaysa. Padayon pa nga nagahimo sa nagakaygo nga tikang ang aton sining nga mga public officials. Ilabi na sa sining pagpamatok sang COVID-19. Dapat siling nila laging handa. Preparado kita sa tanan nga oras. May mga hilikoton pa subong nga aton sining syudad kag mga kabaranggayan kung paano matustusan ang kinanglanon, especially ang pagkaon sa aton sining mga kaaksyon. Kabudlay kong kaisa, no? Mag-amo sining plastada, kay limitado ang aton sining giyos, limitado man ang palangitanan sang halos kalabanan.
Inupdanay kita mga kaaksyon, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga reports kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal kag ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gihapon ang aton sining nga mga otoridad nagakampanya batok sining mga fake news nga ini nga kung nagalutak ang problema gadagsa pagid sila iya. Way ni magplahimunong sa banga kang magpalumot na lang kay abi pagpahimunong bla ka mo anay kada mo gid sang utok nga do hindi mo maintindihan no. Gagamit pa sa mga fake nga mga accounts sining mga nagadala sang fake news. Iambot kung paano ni resolbahon sa mga kapulisan. May press conference subong nga ginapatigayo ng PNP kag mayara sila kuno nga tukod nga task force para maghikutar, magplastar sining mga fake news nga ini. Di ang NBI, sige man ang ila sini panikasog nga mahatagan sang solusyon nining mga fake news nga ini. Dapat di na pagpadugayon kaya mo ni kung kaisang nagabutang sa italita ng mga fake news ngayon nga daw wala niya kay balos ang sitwasyon ano ni sila ara lang sa sulod sang buon-buon nga hindi madapuan sang coronavirus ay oo amo ni kung kaisang pinagamabudlay gid nga sitwasyon sa tanan. Sige, nopdaray kita mga kaaksyon samtang rega timo-timo na sang paniagang halos karabanan. Ang iban sini wala pa. Kay siling nila karon lang kami dugay-dugay. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Executive order nga iga patuman nga lockdown posible nga ipagwa subong nga adlaw. Aring balantayan kay ginasigahom naton nga pangibabaw gid ini. Mayo manikon kaysa sa sulod sang 14 diyas dapat nakapreparar nating gobyerno tagapasalig man nga kung may lockdown ang kutob sang wala mga palangabuyan matatapan man nila ini. No, importante wala lang ganitanay sling nila kun ang pundo nga para gid sa nagakinanglanon ihatag ta na. Hindi ta na pagganitan, hindi ta na kunano mandang ay kabundlay kung kaysa nino makayuhom ka lang ni sa obra sang iban nga yara man sa poder daw makapangakig ka nga medyo gayuhom ka. Samtang balita naman sa Bacolod City Government Center, mga punong barangay sa syudad nagapreparar na sang pass slip sa tion ngay patuman ang lockdown diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, PIO sang BCPO nagklaro, wala nila ginpunggan ang mga produkto nga nagasulod kag nagaagi sa border control sa syudad sang Bacolod. Inaya, dapat kung pagkaon lang, kag kung mga kinanglanon sang tao, kinanglanon palusuton gid sa mga border areas. Inang mga kalaruton, tananda nga sa markets lang mabakal. Kaya kung mag-lockdown na kita, di ginasigahom tang mga markets na to na muning bukas pero may limitasyon ina. Hindi iya bilog nga adlaw kagabi, bukas inang merkado ta. So dapat kompleto, rekados ang mabakal sa mga kaaksyon ta dira, no? Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, tricycle driver ho sa syudad sang Talisay, ginluthang patay. Grabe maning balita ni. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba,
luwas sa paglantaw sa senaryo diri sa syudad sa Bacolod sa mga checkpoints area. Hepes ang Police Station 9 gaugtas sa mga double tire bangod wala nagasunod sa social distancing. Amo nang dapat gid striktohoning social distancing ni bisan pa gani hindi lang mga double tire nga nagasulod diri sa Bacolod. Ang mga gabiyahe lang diri sa downtown area ho. Amo lang nang lantahon tada kay ang social distancing wala ginapatuman sang halos kalabanan. Ara may gaglinotok yang mga salakyan mo. Ang iban wala pa face mask tinano. Nano ayhan ang gwa sinano. Dapat istriktohon ni sa mga kapulisan tagagiban nga mga concerned agencies ang ining strikto nga pagpasakay sa mga dipaserong salakyan including ng tricycle. Samtang sa SART naman nga balita, balita ni Aksyon Artay Hupon sa Special Assignments. Nagpamuno sang Undok o United Negros Drivers Operator Center may kabudlayan sa proseso angot sa financial assistance nga ila ginapabot gikan sa gobyerno lokal kag nasyonal. Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga mga balita out of town siga balita sa aton sini nga mga action reporters sa siyudad sang San Carlos Isolation Facility para sa mga POMs kag POI sa siyudad sang San Carlos preparado na. Sa siyudad sang Sagay, bangkay sang isa ka persona ang nasapuan sinig lamang aga sa Barangay Poblasyon 1, siyudad sang Sagay. Sa Cadiz City naman nga balita, lokal nga gobyerno sang siyudad nagapanghanda para sa palabuton nga enhanced community quarantine sa Lunes. Mga POMs kag POIs dugangan pagid. Samtang sa balita naman sa Central Negros, siga balita ni Aksyon Percival Villamor, preso ang 38 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan sa Banwa sang La Castillana nga may waranto bares sa kaso serious physical injury. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Sipalay, lokal nga gobyerno, mga 55 ka POMs kag 4 ka mga POI sa siyudad sang Sipalay. Sipalay District Jail lockdown na. Mga BGMP personnel nga yara sa sulod wala na makagwa. Samtang sa balita national, balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. National Privacy Commission nagpaandam sa mga online COVID-19 nga nagtanyag kag sang mga donasyon kag ceasefire sang CPP epektibo na umpisa buwas nga adlaw Marso 26. Kag may update kita sa mga COVID-19 subong nga mga patients. Karon dugay-dugay lang diri sa aton sining nga pagpangalagad plus ang aton sining Department of Health nagpatigayon sang press conference si Josec Maria Rosario Vergere, spokesperson sang Health o kon sang Department of Health sa sining mga inoras. Bantayan lang dugang sining mga progress report mabatian sa dili ginamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon diri kita naiho sa resulta sang small town lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, March 25, 2020. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 28 kag 8, liwat 28 and 8. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Kanaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12, 10 na nga oras, 12:10 na mga kaaksyon. Isa ka breaking story ho, Senator Coco Pimentel nagpositibo sa COVID-19. Ay nanong. Why pass ang progress actually. Ang nabutang lang sa information nga si Senator Coco Pimentel ang positibo sa COVID-19. Amo nang isa ka breaking story, mga kaaksyon sa sining mga inoras. Kaya makin mo na, wala na pili, no? Ay ho. Bantayan ang dugang lang sining mga developments kag sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. Makita dira mga kaaksyon ang mga informasyon kag mabasahan dira sa aton sining Facebook page. Sang Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Ayos, sige. Sa mga kaaksyon ta, standby para sa dugang sining mga balitaan ta sa balita nasyonal. Pero ugalion ta na yung pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta DTX 500 capsule na ang tumaron ta matagadlaw. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani, magpadala lang mensahe through Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 ng aton oras. Kadtuan ta ng mga balita nasyonal gikan sa News Center. Upod kay aksyon na Dorel Cabato, may kangtanan sa National Privacy Commission nagpaandam sa mga online COVID nga nagtanyag kag donasyon kuno ini. Kag ceasefire sang CPP epektibo na umpisa buwas Marso 16 kag update sa COVID-19. Sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sining mga balita nasyonal upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamatian. Tis ang ako niya balita national, no? Isa ka breaking news, ini nga si Senator Coco Pimentel Action Rex ay kaduha nga pinakamataas nga opisyal sa Pilipinas nga nagpositibo sa karon sa coronavirus disease 2019 o kunang COVID-19. Siya mismo Action Rex ang nagakumpirmar sa nga iya sining angot sining pagkapositibo niya sa COVID-19. Sining niya, I was informed the late last night, March 24, 2020, that I have tested positive for the COVID-19 virus. Kagabi, sang kagahon pa siya galigin-inform, subong lang siya nagpagwa? Yes, actually. Kaya ba siguro na, ano pa siguro, hindi siguro kapati. Hindi siya magpati. Hindi din siya subong?
Quarantine. Automatic na siya. Quarantine Quarantine siya. Action Sabi Rex. ko, galagaw-lagaw pa siya. Hindi na action. Kaya spread na Kasi ng nag-attend virus. pa siya sa mga hearings to sa Senado. Sa ginpay dalom sa... Ginpay siya sa test Action Rex sa March 20, 2020. March so, karon 20, 25 na. So, 25. 5 days May ago. 5 days na. Diba si after guro nagpaydalom sa Action Rex, basi nag-self-quarantine man Hindi siya. kung gahilanat siya. Pero kung why sabi gahilanat, kag nagkanto pa siya sa Senado. Gani man. Pero, kaway pa nga wala lang. Oo. Para hindi na mag-spread. Gani man. Yes. Kag sa aton nga balita National Action Rex, ginpaandaman sa karon sa National Privacy Commission ang publiko sa pagtaas ng kadamuon sa pagpanginto pinaagi sa internet kadungan sa sining COVID-19 crisis. Sa ginpagwa nga bulletin sa NPC gina-take advantage sa mga online scammers ang sitwasyon sa karon nga madamo ang nagagamit sa internet bangod sa ginapatuman nga work from home policy amo man ang nagalaom sa online o kung nagasalig sa online transactions. Manabong ang nagapadala sa nga phishing emails nga mahimo mangin alagyan agud makakuha sa impormasyon sang tao kag kwarta sang online users. Ti panumdum sang NPC nga hindi basta-basta isalig ang personal data sa mga makaduluda nga email kag mensahe nga may tanyag sa nga bulong o kun bakuna kontra COVID-19. Ang mga ini sunod sa NPC mahimo pamaagi para makakuha sang impormasyon sang credit card holder o kung online banking details sang mga internet user. Tidugang pa sa nga NPC, kinahanglan man nga mangin mabinantayon sa mga online charity o kung crowdfunding campaign nga nagasiling nga ang donasyon nga imoy gahatag magakadto sa mga grupo nga nagahimo tikang agod batuan ng COVID-19 kag para mabuligan ang mga apektado. Samtang nagsunod na ang Communist Party of the Philippines o CPP sa panawagan sa nga UN General o Secretary General Antonio Guterres nga global ceasefire bangod sa pangkalibutanon nga krisis tugas ng COVID-19. Sa ginpagwa nga pangayag sang CPP, ang tikang ang kasunod man sang rekomendasyon sa negotiating panel sa National Democratic Front of the Philippines. Ang mando nga untatlupok ang para sa New People's Army kag sa ila man mga taga-suporta o kon supporters kag ina-epektibo buwas nga adlaw Marso 26 tubtob tungang gabi sang Abril 15. Ginpauntat sa mando ang paglansar sa opensiba batok sa mga soldado, pulis kag government paramilitary groups bilang kabakin sa ginihimong atikang agod mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 kag para matatapan man ay kaing lawas kag kaayuhan sang pumuloyo. Ginpahayag man sa nga partido nga ginumpisahan na Manila ang ila kaugalingon nga pagpakig-away sa makamamatay nga balatian. Samtang ma-update lang ko sa global death toll sa nga COVID-19 kaya man sa karon naglabot na sa masobra 800 o kon 18,000 ang nagkalamatay. Action Rex. Grabe, no? Yes, Sa bilog bukos. ng kalibutan? Correct. Kag ang pinakamadamo of course ang Italy. Action Rex. Kaya man sa karon naglabot na sa 6,820 ang mga nagkalamatay dito sa ila. Sa pangkalibutanon sa karon nga global death toll sa karon 18,907 gid ang nagkalamatay. Ang cases sa karon 422,829. Ang mga naka-recover naman 109,102. Samtang diri sa Pilipinas ang mga nagkalamatay 35. Ang mga nagpositibo 552 kag ang mga naka-recover naman naglambot na sa 20 ka mga persona. Action Rex. Update kag balita nagikan Pila tong diri sa Pilipinas gani? 552 ang mga cases. Nagsaka gid man sa Action Door? Yes, Action Rex. Wala pa galing sila kapag wasang subong nga adlaw. Sang latest nga subong adlaw. Ang kagabi ni Action Rex. Wala pa sa okay. subong base dugay-dugay pa kay every after report kapag pagwa siya sa muna. Yes. Way gid nila 1 ginatuon, no? Oh, way gid nila ginatuon. Ano oras na? 1 p.m. ang nila usually, pagwana? like, do na notice ko Action Rex mga 3 days na nga after, mga 1 p.m. sila Dapat butang gid sila oras. kung ano gid oras. Butang nila 1 p.m. abi kada adlaw mapagwa sila pagkagabi da kung kinanglanon magpagwa sila tungang gabi pagwa man sila. Para ma-update ang mga tao kung pilang COVID-19 patients subong, pilang nagkalamatay da, kag pilang nag-ayo da. So, kabay pa nga ang mga obrahon sang DOH Action Rex. Gani man. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabatun. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Akson na Dorel Cabato. Mga balita nasyonal ang inyo sininabatian. Wala ginamang madugay. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. Salyadahon ta ng mga report sa aton sining nga mga action reporters. Unahon ta ng balita gikan sa patrol. Sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Ti padayon man nga may mga kabudlayan ginangaton sining nga mga kapulisano like sining sa Police Station 9 blang kay gaugtas kuno sa mga double tire bangod wala ginasunod ang social distancing. So sang ila niya kung magkakarga man lang pasahero amo man lang ila why man ila ginalantaw ang safety sang ibandra galing ti siling sang iban panginyawat na ina no igaling tubtub san o manginyawat kita ulaton ta pang maglala ang sitwasyon. Ibaloon tabing reports ni Akson Alvin Graba sa aton sining patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod. Ibaloon ta uyab Akson Alvin Graba. Akson Alvin. Action Rex ang sitwasyon diri sa border along Sumag and bago Sumag border mismo action Rex no nagapabilin sa gyapon nga masako no ang mga kapulisan ang mga force multiplier even ang traffic enforcers ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection kag ang mga miyembro sa DOH kag CHO sa pagkuha sa body temperature pagchekyar sang mga salakyan nga nagapasulod diri sa area sang Sumag sa pihak sini Action Rex nga masako pero daw may marugal umon sa aton sining area of responsibility kabay pa nga hindi mag-ulan kay base man natong sabat sa pabangkot pala Action Rex paano ang virus ano ni kung mag-ulan ni di makadto o sa tiyak sini Action Rex nga ang mga kapulisan ang membro sa Bureau of Fire Protection nagsaka Action Rex no sa mga salakyan especially ang mga bus minibus kag even ining mga salakyan na di pasahe. Now sa subong sini nga tinion Action Rex nagapatigayon man sang stomach development ang pila ka mga miyembro no sa mga aton sini nga mga frontliners iban diri kagakaon iban naga-relax and ari diri subong Action Rex no na upod sa naga-relax kay kagina sa ako man pakadto pakari. Ano to gina daw ara ka sa Sumag subong no? Yes, sir. Dito nagka-problema, tos lagay nasang double tire dan, anong ginaugtasan nila sa social distancing? Oo, subong, ari sa aton linya Action Rex, makita naman sa aton sa Facebook Live, si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe mismo sa Police Station number 9. Sir, sir, kamusta ang sitwasyon sa imo sining area of responsibility, James? Nga grabe gid ugtas mo sining mga double tire ni sir? Yes sir, kay amo lang niyang problema tang double tire kaya wala sila ga-observe sang social distancing. So nagpasalamat ta kagina nga ari di ang LTO, pero I understand nga underman ang LTO. Udo tayo lang ila sila man lang ka oras sila di mag-stay after that na-transfer naman sila sa other check-up point. So muna so balik kita na lang isa gina-encourage sa ang mga pasahero na mag-observe ng social distancing para to avoid kang kanang so kada tig-agad ginapapanahog ta kita mismo kapapanahog sa pasahero kay ginapasakay sa iban nga wala sang pasahero. So kuting ganun sir ang konduktor sang isa ka minibus sining mga double tire way siya gahatag reminders nga dapat may social distancing. Daw mo ginater ang problema. Again nga daw wala lang sila kabalo, nga daw gina-ignore la ang campaign ka. As in, ignorance na daw. Wala lang pakialam. Ang ila daw maka-income lang, muna ang ginagtasan ta. So, ang ibang diriya, sir, kay papanaog, basin balas ng kaysa, basin sa uruunhan na yun. Sa kay man ng pasahero, kay nakapanaog na, kay wala nag-observe sa social distancing. So, ginapalakat na dayon. Napalakat na, hindi ko na magpundo. Tapos ang pasahero, ginapakuanta man, ginapatransfer sa mga halog ng mga salakyan. Okay. So, at least makasakay magalit. Pero may mga salakyan man diri sa ulohan, sir, mga salakyan di ba sa sir? Ang nagalabay, so ginapreventa ang di pasahe nga magpundo, dira, ginapalakat pa. Oo. Bantay sila sa mga halog ng mga salakyan. Sir, ang mga pasaway man, sir, kundi gasulod diriya para ang tuyo maglagaw gid lamang. Pero sa karon, sir,
ano ning observation? May ara pa galagaw lang? May ara pa nagalagaw lang, sir, or ang iba niyo purely Uy, guro, nagka-dire nga mga nagaobra. Lagaw pa rin siya nga muna ning... So may ara pa Japon nga nagapakari nga ang tuyo nga mabisita sa ilang nga kakilala o kung magalagaw-lagaw. Sa ginambala namon, sirado sa buong tanan nga mall. So, Malagaw-lagaw pa yaga. Lagi na divert sa sapiya, kagi na pabalik. So, Ano ang nga ibang mga diri, utok na Action Alvin man? gani man, amo ni Amo na rin kinaguwal kag magpaymunong na kamublas balay niyo kung way kamo sang ubrahon bla. Pagtulog kamo to magpanglimpyo sa mga kabalayan yun, hindi kay sali kalagaw kamo da nga makadto sa mga bisitahan ng mga parinte kag mga kakilala niyo tapos marulagaw-lagaw pa. Gani man, amo ni ang panawagan gani permis ang aton mga Muning kapulisan. utok kung kaysa sang mga hindi man tanan na. Hindi naman tanan na, pero may araman Action Rex, no? May ara di maulugtasan. Ang tawag na Action Rex, tigabags. Ano? Tigabags. Tigabags? Anong tigabags? Tigang bagya? Tigabagolya. Oo, tigabagol kay ang ibang diri ang gapalapit na sa pulis, kagambal niya, sir, may katuan lang ko. Pero isa kabaloy ang hambal niya kag ang mando sang alkalde kag sa siyudad sa Bacolod is no ID, no entry. Mas maayo pa nga magtener na gid lamang sa ila sini nga puluyan. Amo na pinakasa pabalikon ka da. Kapulisan. Yes, Action Rex, no? Sir, kamusta anyway ang sitwasyon, sir? May mga na-record na ang mga kapulisan magluwas diri ang nagpasaway kundi may araman, sir, nga managtaas ang ila sini nga temperatura. Tumaya sa kagina nag-record nga nagtaas ang ila temperatura. So, ginahimo sa ang intervention sa ginapapanaog sa sila, ginaparelax kamay. Tapos, few minutes later, ginapacheck kaliwat ang ilang temperature. Ang display man Japon. So, kung amo man Japon, amo na ginatawag ka dahil sa City Health. Parehas ang kagapon, may natabo nga may pasayro nga na-intercept sa nga mataas ang ilangat, tapos nga daw ginahapo pa. So, mo ito ginapapanaog, kag isa ginaisulat sa layo, gintawgan sa ambulansya kaginpo sa Mindala. So at least kita nato ang preparasyon, pero it seems, sir, lagari ka kay duha ang lugar mo sa may tapunan and at the same time diri. Sir, paano na naton management dito sa area sang tapunan, sir? So mga sir, ginabalik-balikan ta lang kantuan sa piyak, sa piyak naman. Pero anyway, may supervisor man naging designated dito, so wala naging man ko to masyado gid focus diri na lang. Pero from time to time, kung anong kulang nila dito, ginapadalaan naman sila dito. Kung may arita diri, halimbawa, kung kulang sila dito ng tubig, kag may sulusobrang ng mga pagkaon ng isa, so ginapadala sa dito sa ila. Kaya I understand nga ang ilang alagyan niya, daw hindi kita pitaon sa tao, kag dutay ang nag-aalagi. So I understand nga dutay man ang mga sa concerned citizen nga magabulig sa ila in terms sa bilang daily sustenance. So muna kung may ari diri, ginapadala ta dito sa piya. Sir Rex, no, si Police Lieutenant Junito Pastrana, sir, natandas may panawagan ka sa mga operator, sila mga double tire, nga at least para paano bala matagaan nila instruction ang ila sining nga mga drivers kag conductor, sir? Yes, sir. Sa mga operators, conductor, sa drivers, particularly sa mga double tire nga, kag ang mga jeepney, mag-apply sa south direction, so sila na lang kani mag-remind o kung sila na lang tani mag-observe sa ilang kaugalingon. Kaya ini para sa tanan, hindi lang ni para sa amon, hindi sa tanan-tanan na makap na sa ining masakit nga lakta. Salamat. No? Action Rex si Police Lieutenant Junito Pastrana. Pero subong sining mga tinuon ang pasulod rin nga mga salakyan, ano man, manageable man, or hindi tama kalawig dirang pilahay Action Alvin sa subong area? Yes, Action Rex. No? Subong sini ang sitwasyon, medyo malaba-laba pa ang pila, subong nga ugto, nga kasi subong sining, at least nagbalik na, salamat, or kaya nagbalik nga doon nga Facebook Live, nga magluwas ni reaksyon na nadula ka? Nadula aton nga, ang internet guro na, no? O, bati sa aton sining nga data. But anyway, Action Rex, kaya damo man diri mo. Kapanyaga na? Dugay-dugay, no? Hindi ang cellphone mo bla? Ang cellphone, manyagan na ni Dugay-Dugay. Okay. Dala na da si Action Alvin Graba. Oh, yes. And we have to listen, no?
Sige. May isa rin na medyo nakarelax na guro. Gina-joke talang ning aton sining patrol subong si Action Nixon, si Action Nani, si Action Nixon subong driver mo no? Si Action Nixon? Oh, gina-joke talang nisla kay halin pa ni kaagahon ng ilang lambiyong sa palibot sang syudad mo. Sa ibang nga mga areas, kamustang inyo nalabayan kay na? Action na Rex, pila ka mga area na nabayan sang patrol nga nakibot man kita nga ang Capitol Lagun bala ginbutangan dito nga temporaryo nga ginasarado sa publiko. Gin-close ang Kapitulagon? Yes sir, gin-close ang Capitol Lagun. So wala na sa may nagalagaw nga kung kaisa og tuara dara ang iba ni pahuway gikan sa ibang nga lugar pero this time galing kay nano pagpaway nila pa kung dra man las Kapitulagon man. Gani man kundi hangin bala kay tungod sa may mga dalagong Tigin pa siradaan nila? Yes, ginpasiradaan gid Action Rex. Kwarta na gid lamang ang makita nimo dito sa sulod. Kagamaning nagalibot kung may haraman pa kay nakalak na Action Rex mo, ginlock lang nila. Ang pasulod mismo sa Capitol doon sa may South Capitol Road and even sa North Capitol Road. Ang alagyan man kung halin ka sa pinaka main building bala sang Kapitolyo Provincial o Capitol Building, sarado na gid man, sarado na gid Action Rex, no? That is why nga pila ka mga lugar nga sarado man subong. Pero ang pila ka mga dalanon Action Rex sa sining tilion hindi masyado sa gyapon matawhay, kagina nagpadulong man kita sa area sa Talisay border sa diin dito man Action Rex nagapadayon sa gyapon ang pagbabantay sa gihapon sa mga frontliners sa mga nagasulod sa siyudad sang Bacolod. Number 1 diri nga ginapatuman gid Action Rex ng paglantaw sa mga ID, normal SOP na ni diri, and at the same time ang body temperature Action Rex nga ginahimo sa karon. Bisan ka ginagani Action Rex ang katapos ang Bureau of Fire Protection padulong kita diri sa area sang Sumag nagarekorida man sa gyapon sila Action Rex, no? Sa sining kampanya sa Bureau of Fire Protection, dala na diri ang pang-nasyonal nga kampanya kung mahimo, sinergid lamang sa ina sining nga puluyan kag hindi na magpasaway, kaamo gina ang mabulig sang mga pumuluyo, especially sa aton sining nga mga frontliners Action Rex. So, may isa pa diri Action Rex, no? Kumusta ka kung iya sining nga blood pressure? Kung blood pressure, temperature gali. Body temperature, sir. Kamusta na body temperature mo? Naka-relax ka na? Dali ginang kay nautod to. Isa sa mga ginpa-relax na isang PNP. Dra sa higad-higad lang kay daw taas gid temperatura ginpa-higad-higad na sa mga kapulisan tad ginakonsulta ni Action Alvin Graba kung kamusta na ang iya sining pamatsyag, no? Sige, basta importante lang kasunod lang sa process. Kagang ibanda lang ang mga salakyan ba o kabudlay gid kung kaysa, no? Amo gid kung kaysa kay daw kabudlay gid sang tiga utok gid amo lang pinaka kwandra mo ka pinaka term bla tiga ulo Action Alvin. Yes, Action Rex, no? Naka-relax na liguro si sir. Sir, kumusta na kuhaan ka liba sa imong sining body temperature? Why pa man? Pero kagina pila ang body temperature mo, sir? 38. Medyo taas siya, no? Nagtaas siya, ginatulbaan ka or sa init siya? Nanggaroon, sa init naman siya. Nagtitay kami nabit ng amon niya, nagtatakar. Pada sa init na oral yun. Okay. Dahalin ka man sa initan. So kung ginagawa na siya, sir, sa sining body temperature. Pila subong niya body temperature na, sir? Naka-relax na siya? 35. 35. Nag-35. So, from 38 to 35, so, subong Action Rex, 35. So, medyo naglubo na siya. So, naka-relax, no? Nakainom ka naman tubig? Nakapaligo mo, okay ka na, ha? May na Action Rex. No, sir, salamat yun, ha? Ay, kagina Action Rex, samsa gina-interview ta si Police Lieutenant Junito Pastrana. Ginapapungko ni siya. Ang tubig mismo sa mga frontliners, ginhatag personal sa isang pasahero. Parang bisan paano, mga cashier bala?
Normal na. Bisan may pagkaon, para kung may sobrada, i-share na lang na. Oo, dugay-dugay, no? Pati malapitan no? Yan eh. Pwede na. Ara. Dugay-dugay. Sa maning sitwasyon dire sa border sa bago sumag sa syudad sang Bacolod. With aksyon patang leksyon tahom, ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, galibot sa pinaka mga areas diri sa syudad sang Bacolod. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuan tang balita gikan sa Bacolod City Government Center. On standby si Aksyon Dale Salazar. Kayo ang mga punong barangay sa Bacolod nagapreparar na sang pass slip sa tion ngay patuman ang lockdown diri sa syudad sang Bacolod. Tandaan ta, may mga initial to kahapon nga by Monday or next week mapatuman sang lockdown na. I-kondisyon ta ng maintag magpreparar na ta. Di man ni matapos-tapos kung hindi pagugnod sa tao. Yaring kauda sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Direct sa may pila ka mga kabaranggayan diri sa may syudad sa Bacolod ang nag-umpisa na sa pagpreparara sang pass-slip action Rex. Amo ni siya ang do papel no nga igahatag sa isa ka household member action Rex sa tiona nga ipatuman na ang enhanced community quarantine kon lockdown no diri sa may syudad sang Bacolod. Sa pagpagangot naton kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales suno siya sa bahin sang Barangay Takuling Action Rex mayroon sang 10,000 households ang iya sininasakupan. So 10,000 man ka quarantine pass-slip ang iya sinikaron niya gina-prepare Action Rex. Ang pass-slip purpose Action Rex isa ka miyembro sang pamilya tugutan nga makagwa para magbakal sa mga basic needs kangay sang bulong, pagkaon, groceries, magadto sa supermarket o kung magadto sa bangko para mag-withdraw Action Rex. Sa karon ginaulat pa ni Gonzales ang approval sang DILG angot sa format sang pass-slip kag ang clearance ba nagikan sa Bacolod Interagency Task Force against the COVID-19 Action Rex. Karon naton wala pa naka-declare sang enhanced community quarantine ang Negros o kun ang Bacolod City. Rason ni nga quarantine pass-slip ang ginapet para lamang sa mga kabarangayan. Huwag pa din mapanagtag Action Dale? At Action Rex kay gin-ehemplo din ni Kapitan Gonzales ngayong kaso ipanagtagid man para ma-observe ang social distancing. Ila ini ipaagi Action Rex sa mga homeowners association nga mo sila ang mag-house to house or dependent set up ang importante. Ma-observe lamang ang physical distancing nga ginatawag Action Rex. So sa karon ginaulat lang sang liga ang approval sang DILG sa format no kay ang kamakitaan dira naton sa Facebook Live lain ang format sang Barangay Singkang Airport, lain man Action Rex ang format sang Barangay Takuling. So depende na Action Rex sa kada barangay, importante mayara sang original or permado ini sa ila sining punong barangay para in kaso nga sitaon sila sang police or authorized personnel, mayara sila sang maipakita Action Rex nga quarantine pass slip kag bigala ang ila sining pagwa sila dapat sining hindi makopya ning mga perma sang barangay punong barangay Action Dale kay baluka kung may makopya ni nila kapos mo lang ipakapi ni mo. Correct na, base wala ma-duplicate Action Rex. So mo man ang ginalikawan sang otoridad, especially sa mga barangay officials. So kada barangay lilain ang quarantine pass slip Action Rex. So sa isa ka pamilya, isa lang makwadra. Wala Action Rex ang pero hindi ni transferable or pwede transferable basta isa lang? Basta isa lang Action Rex ang makagawa sa household no. Or isa gid lang Action Rex, meron din na butang name of household head. For example, ikaw din ti amo lang na sayang makagwa. Na siya makagawa Action Rex kaya mo na ang naglain to abi matyagen di sa kagwa ginsugo yan paulam yan ning paslip yan ano ni pwede lang ni. For
for emergency cases, Action Rex, ginaalaw may nasang otoridad. For example, sa isa ka pamilya may ginadialysis wala Action Rex. Hagang isabi, mabakas ang grocery. So, sunod rin kay Kapitan Gonzales, ginahulat pa ang guidelines from DILG kag task force sa Bacolod City kung bala duwa ka pass slip ang ila siniiga issue para sa medications ang ginadialysis kag isa Action Rex para magadto sa supermarket kag magbakal sa mga basic needs. So angan-anganan lang sang publiko no sa kada kabarangay sa Bacolod City ang announcement sa kada punong barangay regarding sa pag-issue sining quarantine pass slip Action Rex habang dugang pagit nga guidelines no baseman sa pag-approval sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Aring paluyag ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glass Gonzales. Prepare na? So, bali, tananing nga mga barangay sa Bacolod, nag-prepare na gidya subong? Oo, na-inform ko na sila last meeting, so nag-prepare na. Ginapa-approve lang sa DLG ang format. Oo. Dapat may approval nila. Ano na yung purpose, Kap? Ikaw ng example, mabakal bulong, mabakal pagkaon, mapacheck up, 1 pass per household lang. Okay. So, amo na siyang preparation sa tion nga ipaydalom ang Bacolod sa lockdown, Kap, no? Yes, oo. Malimit ang magawa pala. Balik Kap, si Mudar ang barangay, more or less, pila ang i-prepare natin nga quarantine pass slip. Ano ko pa ganyang clearance sa Interagency Task Force, hindi ko pa mahatag man. Kung household, 10,000 household si Takuling. So, 10,000 pass man. So, ginagawa pa ngayon pa ko clarification before ko niipagawa. Rex, nabatian si Lady or si Councilor Lady Glass Gonzales. May ari di sa kamigot ang public officials man sa barangay. Dry cell ko, no? Anong dry cell man? Wala ko iti Action Rex ang dry cell. No? Okay, dry cell ko, no? Para hindi makopya. At ito, guro, ito, additional ang process para ining ang, i-dry seal siguro Action Rex. Lang, daw, naga-ublo or amo gali na action, ipakita ni Action GM diri yung muning klase sang dry cell gali ti galing kay ti gasto man katama. Action Rex daw ang tiyempo kulang na. Tapos ang stamping pa ti kulang tiyempo galing Ang importante dira is ma-identify sa mga kapulisan ang legitimate nga perma sa kada punong barangay. Galing gumagamuna ka kung mga pulis na mag-check sina pagkakita nila sa ID, okay naman na, go na, gali kay ginkopya na tobla. Correct, Action Rex. So, lang da, pag importante na nga kung kita bla, maghalong kag kung isa lang kabilog, isa lang bla, mangin-honesto kita. Kung makadulod ang ulag dati, mapiaran man na sang kapulisan sa Bacolod Action Rex. Nagsubong at tiyempo yati ang mga oportunista, ang mga dapat hindi na dapat ipasulabihon ang ining batasan Action Rex para lang kita tadadri kag mangin madinalagon ang campaign naton batok sa COVID-19. Update ang balita gikan sa ang mga iban nga mga grocery store diya, grabe kunong pilahay subong kag daw may panic buying katabuaw. Action Rex, ilabi na sa nabatian nila ang lockdown nga ginatawag bala. Ikaw ay kapag pamakal? Aran Action Rex, matamat lang. Kaya iba yung mga convenience store, bukas man sila Action Rex, kaya pwede na yakatuan. So 24 hours na sila. Nga kung mag-lockdown, sarado ni sila? Abre sila Action Rex. Abre na sila kung mag-lockdown na? Kung naghahatag sa mga basic services, basic needs ng tao, like pagkaon, bulong, sa mga pharmacy, exempted ni sila sa lockdown in case nga ipatuman gid man diri sa Negros Occidental syudad sa Bacolod. Kaya ang province in kaso por kaso sila ni ang una nga mag-issue sa executive order nga nagapidalam sa Negros sa lockdown or enhanced community quarantine nga ginatawag kag to follow the Action Rex diri sa Bacolod City. Kaya bali ni Mayor Bing synchronize dapat ang mga policies nga gina-implement sa province kag Bacolod City. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government sa Rayang Action New Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Dale Salazar. May mensahe dre ang isa sa mga miyembro sang OTTG tang dito sa isa ka mall kunoya sa diri sa syudad sa Bacolod. Grabing pilahaya sa mga grocery store. Tapos ang gaguluwa pila ka karton-karton sang groceries ang ginakumpra. Tiyamakin mo na, no? Tigaligi kung damo ka kwarta, pag gusto ka man lang mo. Pero kung way ka kwarta, amo lang na mabakal mo. Pero amo to ginta siguro ni Action Dale. Sa report ni Action Dale nga, bukas ina. Kung may quarantine gid man, bukas ina. Pero limited lang ang tao nga nagagwa sa ila puluyan. Ay, oo. Sige, kantuan tanay si Action Brian Mordeno. Kaya sa sunod sang Talisay, may ginlutang at tricycle driver ho. Ano ang motibo? Sino yung mga kaksyon? Ara si Juan? Okay. Si Kawanito magbanwa na sa linya. Okay. Action Bryce, standby na ya. Kawanito magbanwa sa linya naton. Hello, sir. Mayong udto si Action Rex, Action Radio. Mayong udto Action Rex, no? Sa imo na kantanan nga pagpalamati sa malabutan sa signal sa Action Radio, may utos naman. Ano ning pagwata kay buwas daw maimplementasyon na kita sang aton sining ceasefire upod sa gobyerno until April 15? Oo. Hello, okay, proceed. Hello. Bayon sa i-deklarar buwas, no, sa ceasefire sa Communist Party, ang Apolinario Gatmayton Command sa NPA Negros nagapaabot sa tanan ng mga pulang commander kag pulang hangaway nga istrikto nga magsunod sa deklarasyon sa ceasefire bilang sabat ni sa panawagan sa Secretary General sa United Nations bala nga si Antonio Guterres sa pagatubang sang sang peligro sang COVID-19. Ang pinakakatuyuan sini unilateral ceasefire para mapasiguro kag mapasilidar sa mga kaigo kag hindi masablagan ang mga pangmadalian nga pagbulong, health care economic assistance, suporta ka sumumunyo dala ka ng lanon sa pagatubang sang COVID-19 nga nag-epekto sa bugos nga Pilipino. So bali ang inyo nga grupo kawanito wala gidiyas ang pag-ios na sumugod buwas. Oo, kay amo na ang order sa sang Communist Party bilang nagapamuno, no, absoluto nga nagapamuno sa NPA. Gani stricto namon ini nga ipatuman sumugod buwas alas 12 kagahon tugtog si 16 Dali ang ang tanan ng mga ng mga EPA sa bilog na Negros, no, ginatabutan nga stricto sila magsunod sa panahon sa mga tatlo ang tanan ng EPA, unit milisya, tinanglan na magunta sa ilang mga military na opisina o pagulag sa ceasefire order. No? Kaya ginapabot man nga ako, napabot sa Apolinario Maytan Command na aktibo man nga mag-isa bilang kinangyaron ng pagkatubang sa klaro at ang posible nga maabot nga katalagman sa aktual nga pagkatakis ang hindi mainagyanon ng mga pirsa. Dali sa tanan nga sa nasang partido, komite sang partido, unit sa NPA, unit milisya kag revolutionary organisasyon masa, dapat mag-monitor man sa mga hostile action na ginapatigayon sang unit kag tinaw sang GRP, kagaliban pa nga paglapas sa kasultanan sang ceasefire. Ining informasyon kinahanglan na mapaabot sa natungdan ng command sa NPA kag pamunuan sang Communist Party of the Philippines. Kaliwat ang ceasefire mag-epekto sa alas 12 sa Marso 26, 2020. Alas 12 sa tuwang gabi ni...
Last dosis sa tungang gabi ni Kawan ito? Sa 15 sa Abril 2020, Action Rex. Bali, last dosis ni karon sa tungang gabi, 12:01? Oo. Okay, hasta April 15. Until April 15 ni Kawan ito? Hello, hasta ni Abril 15? Oo. Magtatapos isa sa alas 11:59 sa 15 sa Abril 2020. Sige. So, amo lang ng aton sinima palimton, Kawan ito? Oo. Sige, salamat gid ha. Basi may ara ka pa importante nga palimton sa natungdan. Okay, ang sana ni Karex kay na-monitor mo na namon bisan may ceasefire na dinadeklara ang Government of the Republic of the Philippines sa Japon, padayon ng Hila Combat Operation. Na-monitor na mo na sa paabot sa mga kaupod na ara sa ground. May combat operation pag sa basakop sa Barangay Santol, sige sila di operation, no? Basta hindi manikawan, makabunggo na namon yung mga kaupod. Mas mayo, ginapagabay namon sa pamunuan ng Philippine Army. Ceasefire lang. Ceasefire na din man lang. Back to barracks na lang kamo kay Maymo. Basta kung di na makalikaw ang makaupod, mapursige na lang na makigaway. Sige. Kawan ito, feel free nga magtawag lang dire kung may mga inog palimton kamo. Salamat gid sir. Salamat lang. Okay, thank you so much. Kawan ito magbanwa ang spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command sang NPA diri sa isla sang Negros. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Angot ni si igapatuman nila karon at 12 midnight no asa March 25 at 12 midnight mga kaaksyon no declaration isang ceasefire CPP Central Committee ceasefire declaration kag ceasefire sa national state of emergency mga kaaksyon sang Communist Party of the Philippines. So nabatian si Kawanito Magbanwa. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time last 12:51. Hingagahon ta niya ng balita ni Aksyon na Brian Morden sa syudad sang Talisay ginlutang maning tricycle driver ho patay man ano ning investigation sa mga kapulisan ta. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex padayon pang investigation karon sa Talisay City PNP sining paglutang sa kay Leonardo Vigo 76 anyos taga kuan ini siya taga dira mismo sa sitio Kabakahan barangay Kabatangan syudad sa Talisay. Ini siya kahapon na kita na lang sa mga residente nga may pilas na nga nagapungko sa sining motorsiklo Action Rex o kon tricycle nga wala na sang kabuhi suno sa mga nakasaksi dito o kung nakakita sa iya sining nahamtangan. Sunod rin kay Police Staff Sergeant Edmondo Humukan. Amo ni siya ang investigador sining nasambit nga kaso. Ining nasambit iya nga si Bigo ang posible ang ginsakyan sang mga suspitsado or pwede man nga ini siya ang ginhulat na daan dito sa lugar kag ginlutang ginakatingala man nila diri nga aara siya sa among lugar Action Rex nga hindi man lalabyan sang tawo in short hulongdon nga lugar. So as to sa motibo may duha sila karon nga ginatutukan pero nagpamalibad ining si Humukan nga maghatag kon ano ini kay padayon pang ila sining investigation. Nakakuha sila sang 5 tanan o kung nakakuha sila sang duha ka empty shells sang kalibre 45 sa lugar kag way na sa iban pa nga mga nakit-an sila dito nga posible magamit abi sa palaboton makapile sila sa nagakaygo nga kaso. Kung background sang suno kay Humukan tisay man ni kontra gabiyahe man ni tricycle kag kon sa hapon nga puli na man ni ka mag
ang sa ilang sining puloyan. Isa sa ginalantaw nila diri ba sa pinakaagtan ini siya nga sitwasyon tinatanan subject pa sa pag-investigar action Rex. Apat o 5 kalupo. Verify nila, kita nila may tigda siya motor, sabi nila gulong-gulong, pagkitahan pa nila may ito na may ito na sang bala. So, lagi sila minakita nga tao kung sinuwi nagtiro, kung base sa pulo pamangkot ko po, do may motibo naman ko nakita, pero hindi ko lang kaya wala ko kung conclusion kung wala ko ba na Kapitan Glaser kung kung i-prove nga mo binang validation tayo kung i-validate ko panay mo. Ako, hindi mo mambasa ng motibo. Hindi ko panay yung motibo ko kayo para kung mayroon ako nga duwan siya, may duwan ako ng motibo, hindi ko lang yung bal. Hindi ko ruso yung matalan nga regarding nga aking patayin siya. I see. Pero hindi silang victim, may nakabato na sa pamako before para man sa entero. Actually, sa testimony sang bata niya, kasawa niya, wala niya kuno kabuot siya pana niya, obra niya malaning kuno biyahe lang niya tricycle, pagbata kuno prokla, kapuli na malaning siya gila balay kag ilong kuno sa mga mga umigo eda. Sa Person Rex, sa bunang initial ni concern PNP kung hold up daw way man gid do kalayo kay may wallet to siya nabilin sa yang bulsa, may unod nga sobra 100 ka pesos, posible kita niya sa iya pagbiyahe kag way man siya dala nga so ang hold up medyo malayo para sa ila action Rex. Kung ano yung duha ka motibo bantayan sa sila nga pag-follow up sa nila sa bitya nga kaso. Balita sa Nokpo, Action Brian mo din report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. On standby man si Action Artay Hopon sa Special Assignments. Nagpamuno sang undok o United Negros Drivers Operator Center. May kabudlayan sa proseso angod sa financial assistance nga ila ginapaabot gikan sa gobyerno lokal kag nasyonal. Yaring kaundan sang report ni Action Artay Hopon. Action Art? Naghimo nagkaroon sang kaugalingon nga inisyatibo ang pamunuan sang United Negros Drivers Operators Center bilang pagpanganda Action Rex sa posible ipatuman nga enhance community quarantine sa masunod nga may nadlaw kag ini karon ang ginahimo ni Secretary General Diego Malacad amo ang pagkadto na sa iya sini mga miyembro kag pagkolekta sa mga papeles nga tuyo sini ihatag nila sa latungdan nga mga barangay nga dira naga-star ang iya miyembro sa undok para officially may record na sila kay sunod diri kay Malacad in kaso gid man nga may aras ang enhance community quarantine kundi wa na biyahe nga lang ilang mga member mabudlayan pa sa pagkadto sa mga barangay nila kag paghatag o kung pagkompleto sa mga datos agud ma-include sila kung kaso gid man nga may aras ang ayuda nga ipahatag ng gobyerno. Pero ang isa diri nga may kabudlayan sila kay ang Department of Labor and Employment kay expect man sila nga mahatagan sa bulig pero pagpadulong dito ni Mr. Diego Malacad ang iban mga opisyal ato sa region may mga importante nga gin-asikaso kag mga planning nga ginahimo man. So ang matabo diri nga sakyan nila? Sana? Pa region? Ati basic ko ng test pa man yan nag-close. Pwede man sila Action Rex kung may importante. Nga kuhan mo, importante gib lang ipatawag dito sa regional oversight or regional disaster risk council nga meeting. Kaya gina-invite nito kay NFA. Actually, may interview na kita. Ang NFA gani, luwas sa duli. Ipatawag naman to kay para nga may ara sila sa participation sa mga pagpanganda kung may general community quarantine mo. In fact, ang sa NFA interview ko gani, kaya na may ara sila na gin-request ang Bacolod kag province ang bugas ang ipapreparar nila. So ang papel sa bayan nga ginahikutar ni Mr. Malacad, sige depende ni kay wala pa mabalaan ganang kung kalawig ni kung dadonon gid man ang ginaproponer
nga enhanced general community quarantine, so mas maayong ang ilang mga papeles ara nga daan sa mga tungdan ngayon sa gobyerno kag subong man sa tagsa ka mga barangay so that kung kaso nga may aragid man sang ihatag nga support sa ilang siling nga mga miyembro nga tipigado ng sitwasyon subong makabaton girayon kag hindi na mabudayan kumong di may ara sang papeles gikan mismo sa ila organisasyon. Yaring palayag ni Mr. Diego Malacad. Ang procedure namon tanan nga masterless kalibuton ko subong nga hapon and then sa kada lokalidad tagaan kopya ang barangay council and tanan na sila idulong ko dito sa gwardiya sa dule bali duha amon submitan ang tanan nga barangay kag ang dule kay kung may national nga budget makabil kami sa dule. Pero kung may local nga budget, diri kami maabil sa barangay. Lang hindi man kami kalagaw. May mga checkpoint naman. Ang pag-insindi namon nangyayas ang DS yang national do posibilidad dole out na. Pero ang ginakuha namon sang IRR ang 5,000 nga ginpagwa sang dule national kung sakay sino na siya sino makabil sina ang daily earner o kung ang mga job order o kung casual nga mga workers. Kasi na kinato ni mga driver sa balay, tisiling ko, maximum naton guro na mabil sa pitsa 30 gid. Kay subong do wala gid biog no in amo to gani sige makami panawagan nga kung makalambutan ni kay Vice Mayor bala kung pwede mapatawag lang ang amon ng mga leader sa isa lang yakabinyo nga hindi lang tabag bayular sa polisiya abe nga para ba makadiscuss ba tani kadali kag makatag sa mga suggestion kay kinalanon man amon gani kung willing kami mag-avail sa program pero willing man kami mag-volunteer bala kung anong kinalanon sa LGU particular nga ti basic kinalanon nila mga driver kung may ara man lang kami lang vacationary mission lang yan sa amon lawas may mga volunteer kami sa kada barangay kag kada Mr. Diego Malacad. So natunila ko ng response na importante may panguna silang aksyon na ginimo bilang preparasyon ng kaso ginman kung ipatuman ang enhanced community quarantine. Ang kaso niyo aksyon natin upon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa special assignment sa mga ka-aksyon ta drama ITC para pambabakod sa immunity booster ta alkaline base nga vitamin C para sa taong ginaubo, ginakataro, kag ginatrangkaso, may tisi ang kinanglan mo, no? Ang namidre kon parisanta, Santon Plus Herbal Capsule, pampatunaw sang bukol-bukol sa lawas ta, goiter kag iban pa. Sis tumor pwede gid, no? Santon Plus Herbal Capsule, kag may tisi. Amuning duha magabuligay para sa ikayong lawas. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya, o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation o base nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga sanga ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon. May lang nga pag-monitor sa kay Amado Laduwa Jr. nga nag-monitor sa sining nga udto. Kag kay Jomari Formentera, Fernando Lombre, and Kativir, kay paring Fiding Pilisario, kay Binji Pilisario, paring Binji, kamustang Manila, no?
Kay Man Similiano, diri sa Barangay Takuling kag Kap Gonzales, Kap madayon ayhan ang para sa pumuluyo. Mangkot lang kami kay base, mga nga kami Kap, madayon na. Maan Similiano. Ayo. Axel Sayap, malaga pag-monitor. Ros Jane Magbanwa, diri sa Binalbagan ka, panic buying man. Dati, panic buying lang may kwarta. Kung wala ka na kwarta, paano ka naka-panic buying man? Ros Jane Magbanwa ang nag-text, no? Natividad Tingson. Diri sa Barangay Sumaga, gapa, laba-laba, pila na. Natividad Tingson. Salamat, Gid Style Antonio Kadayday. Julian Montoya. Amo gid Action Rex, mabalaan man na ang mga oportunista kag bintahuso. Julian Montoya. Gary Ryan Hubaldo. Silinga good PM Action Rex. Aslang ko kon gaboard Kobe diri sa Bacolod. May ara man ginahatag sa mga borders. Ate, kung na-register ka siguro sa barangay, amo na. Pero kung borders ka, wala gid eh. Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor, no? Happy lunch kuno kay Engineer Felix Villatora. Felix Villatora. Gakawili ko tanaw kay Ma'am Dorel sa Rex. Kamukha bisang anak kong at teacher nga to sa Vietnam. Gali ka. Sa kay Girlie Miatong Salazar, Jose Erson Honio. Kay Tata Ires Carmona, anong ginainom mo, Action Rex man? Coffee, Tata Ires Carmona. Gapamangkot pas tata kung anong ginainom ko. Coffee, na? Kung ano nga coffee, hindi lang kumanugid, Earl James Bucablo, may lang pag-monitor, Jane Morales, may lang pag-monitor sa kay Jane Morales, and Benito Magbanwa, Jose Mungcal Torilla, kay haha, joke lang. Ning Action Rex, good noon. Patamyaw ko lang kaliamon, kapitan sang Valladolid sa barangay Sagwa, Banwa. Nagapasalamat gid ang mga sinakpan niya nga purok sa tag-1 ka kilo nga bugas. Tag-1 ka kilo, gid. Kabay pa nga mapansin mo akon comment. Salamat, Action Rex. Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, tag-1 gid ka kilo nga rice ang ginpanagtag mo sa imo sini nga mga sinakpan. Way man paamani na Kap, 1 ka kilo. Kumpos of kuana mo 4 ka sukob. 4 ka sukob, kulang-kulang gani na kung isip-isipon mo. Ay ho, di na ako mag-isip kay basi maglingin ulo nyo. Mary Grace Eugenio Fermin, kay Calao Puntevilla ho, Councilor sang Bacolod, Calao Puntevilla, Action Rex, tamiyaw ko lang da. Sulas family, wala ni ila untat sa pagsuporta sa aton frontliners. God bless. Ayos. Kasi Councilor Calao Puntevilla, basi kung fictitious name, Jobin Palay Dilucanog, may lang pag-monitor, Nestor Escobido, Action Rex, good PM diri sa amon, di sa barangay Minuyan, ang midwife di hindi pwede mapamangkot kay gainit kuno ang ulo ya, okay lang na. Kay hindi siya kuno information desk, kay namangkot lang man kung diin na nga dalon ang relief goods. Tingara da siya sa relief goods na tuon, kay midwife man na siya. Dapat way na da siya dito sa health center na parang Nestor Escobido. Parang hindi siya mapamangkutan da. Kay kumo nga part sila sang task group or task force, pwede gid sila mapamangkutan, no? No guys, alibalingag blautok mo, ma'am. Karon tadlungon ta na. Mary Jane Jaime, may lang pamati dira sa Talisay Public Market. Gamonitor si Mary or Mary Jane Jaime, no? Tayo na Ruiz Samar, may lang pag-monitor Orlando Samiliano dira sa Barangay Zone 4, Butong Binalbagan, Elsa Binyabon, and Janie Solgon, Trexie Pendon, Hinsaneo Bilio, lockdown or enhanced community quarantine. This is a big difference. Gani man. And Earl James Bucablo, si Kagawad Imbong Jocampo, araman na. Trexie Bosillo, kung may kwarta, mga tao, ibakal Ati, anong tanang rong kunway kwarta lang, mga awat na. Normal na, dapat magpreparar kita. Hindi talang pag-isalig sa blugasan ta. Preparahan ta na kung ano ang nagakanabo subong, no?
may lang pag-monitor kay Harry Quinyo sa Hamiliano. And Aldrin Limaco, way pa ko kabalo to Aldrin, kung may lockdown sa Lunes, way pa man official nga implementation. Gamat-amat lang. Mabalaan lang na. Sunod nga mga inadlaw. Paring Aldrin Limaco sang Ninas Rose, Ninas Chicken Rose. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Launa 9 ng aton oras. Daligid lang mga ka-aksyon. Standby anay. Ibanta mga text messages na pakaronan tanang kagangin news nga mga mensahe. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing. Pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon. Pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store. Pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Launa 18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 19 ang aton oras. Kadtuan ta sining bahin ng report sa Bacolod City Police Office. May kangtanan sa PIO sang BCPO nagklaro nga wala nila ginpunggan ang mga produkto nga nagasulod kag nagaagi sa border control sang syudad sang Bacolod. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Alright, Action Rex, your time is... Under control. limited. Ayun, di purma. Sabi ko, your time is under control. Kali kayo limited. Limited lang eh. Bawa lang ng oras. Malas, alauna. Launa, 20 na. 20. Kadasig lang ako. Kadasig. Ano pa matyagang ko din gaagi niyang oras ni. Amo na resulta sang 3 months COVID. Ayun, di purma. Sulit mo naman. Ba ilang dapat 3 months na kay subong ka kwan pa kami. Gano? Kay istoryana kung ibalik lang temporaryo sa normal. Oo, ibalik lang sa normal kay dapat ibalik sa normal. Wala kami sinamahimo Action Eric. Considering natin we are facing crisis. Kung di man mag-isa ka, kung hindi man magtatlo ka bulan, oh yes, dapat may isa ka bulan nga abanse. Pasaligaran to yung kagulingon mo, no? Parang ma-relieve ka sa COVID-19. Amo ning importante, makakadlaw ta mo kung nga magsalita ka palibog sang COVID, plus 3 months, sabi, plus... plus 14 days. 14 days? Lawig-lawig eh. Lawig, no? So, masumpit yung mga mo niya. Ayun, di purma. O ti ano ning ambal ka PIO ni? At klaro na ni Police Lieutenant Kenneth Ariel Pico ang PIO sa BCPO kaya may nag-laptop sa social media kuno ginapunggan ang mga produkto nga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod nga nagaagi sa sining border control. Ang gusto lang iklaro ni Police Lieutenant Kenneth Ariel Pico nga wala ina sa kamaturan nga balita kundi may ara pagani kinatawag nga privilege lane ang mga nagakarga sa produkto nga ginapasulod diri sa syudad sa Bacolod. Action Rex. Kung may aragid man masiling naton medyo madugay, inatungod nga ginaagi ini sila sa proseso. Action Rex mo, hindi na basta-basta nga kumo nga gakarga ka sa mga produkto o kung pagkaon nga ginapasulod diri sa syudad sa Bacolod, hindi ka na mag-agi sa mga sistema nga ginahimo karon sang ato sa kapulisan sa ila sining border control pagi sa ginatawag nga check-up operation. Tay maagi kagid ang Action Rex sa ginatawag nga pag-examine dira kag pag check up sa imo sining especialmente sa imo sining temperature kay ti part ina sa ginahimo sa ato sining mga border control which is nga kapulisan amo ini ang nagaman sa tawag nga check up operation. Action Rex. Tamo nang gusto lang klarohon ni Colonel Pico nga ti hindi na matuod kag sa sining niya may mga privilege linya nga ginaagyan ang ini nga mga salakyan nga nagakarga sa produkto halin sa mga banwa nga nagasulod diri sa syudad sang Bacolod. Yan si Pico sa interview sa Aksyon Radio.
Sa totoo lang, Akson Eric, may privilege lane pa na gani ang naga-deliver sa mga pagkaon naton. Kagkontrahon ko na ginahambal sa mga uton naton nga negosyante na hindi sila kasulod. Abay, obserbahan nyo sa aton mga border control kay may privilege lane ina. Galing kay namo lang ikapamintaha. Sa subong nga panyimpo, natani magbulig sila imbes nga magpamintaha, magpadamo sa inakwarta. Buligan ang sitwasyon, Akson Eric. Ang ginamuno ni sa mga negosyante nga ila ko ng mga delivery truck, hindi makasulod sa border control. Kung makasulod man, gina-delay. Klaroon ko, Akson Eric, sa paghambal, may ara nila privilege aid sa aton border control. Makaagi ka ginapaagi gid sila ya. Pretiyo nga sila Basta, wala lang yung pasahero, amana sa kasimple. Di nila tani pagamiton inan ang arason, ginakontrol namon ang ida sila sa mga border control. No, do not use us. Compromise na kami sa border control, gamiton nyo ba kami nga gina-delay ang delivery sa inyong mga goods kag mga ginapangumpra dito sa Metro Manila. Do not use us. Kaya kami nagabulig kami gani sira. Kung sino man ang mga border control nagabalabag sa ila, pwede nyo kumatawagan subong. Kaya klaro sang direktiba sa aton nga presidente na priority. You have priority lane sa mga border control nato niya, Akson Eric. Ako rin nakita ko sa mga statements sa aton mga negosyante, hindi na iya matuon. May mga media kita nagatanaw dira sa mga border control. Lain ang ilan nga lane niya, Akson Eric. Express lane na sila ya. May lang ganit dire sa aton negros, wala expressway. Kung may expressway pagit, tagyon pag ginanamo sila sa expressway. Actually, si Bacolod City Direct Corpus Lieutenant Colonel. Tas kagid siya raw, baylan das laser. Tas kay ito isyuhan pa black sa pulis Oo. Di, yung meron ka po nga privilege lane. Di ko may expressway pang Bacolod City, pagkin ko sa expressway. Para ka madasig pag inyo sila nga servisyo, no? Kung may mga diregi marix na yung proseso, nga ginahimo sa ato sila nga makapulisan sa border control nila, which is kinakapatikayo sila katawag nga check-up operation. Report! Gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric, magpapala nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuantang balita gikan sa Kapitolyo. Executive order sa igapatuman nga lockdown posible nga ipagwa na subong adlaw. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, yara na sa lamisa ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II ang gin-draft nga executive order natala na pagkapormahan ni Governor Eugenio C. Lacson. Order ini paidalom sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa Bugos nga Negros Occidental may kangtanan sagin pabakod nga tikang nga ginahimo sa gobyerno probinsya sa karon. Gusto nga hindi na maglaptop pa ang ining magkakulba nga COVID-19. Nagkaroon ni Attorney Diaz, hindi ini kaugalingon nga desisyon sa nga provincial government. Digin kuha ni ang suwestyon sa nagkalain-lain nga mga sektor, private sector, nag-approval sa health committee. Sa nagkataon na nga palamangkutanon sa halos kalabanan kung ano ang matabo paranglit nga maumpisahan na ang ining enhanced community quarantine. Ang matabo action Rex nga taran nga public transportation mauntat gini biyahe hambal ni Diaz ay isa ini sa mga rason dito sa pungsod Italy kung nga grabe ito ang saka sa kanamon sa mga nagkalabatay bangod why to insigida mapauntat ang mass transportation. Sabahin naman sang miyembro sang kada pamilya dapat isa lamang ang pwede nga magagawa kung may salakyan, pwede nga magapanugutan nga magagawa basta mayara sa presentar lamang nga ID o kung serving quarantine pass. Mayara ka sa tricycle kung ano naman nga sa salakyan, basta mayara ka sa importante nga kalatuan o kung balaklon, pwede ka nga mapahanugutan. Sabahin naman sang layo nga mga kabarangayan hambal ni Diaz, mayara sang ipahamtang nga rolling stores ang provincial government
amo nang butangan dira sang mga basic commodities kon balakton sang mga negrosanon maapektuhan sa nang kapatuman nga ECQ. Morelis, ang inisal niya ang importante lang ni nga nasa ad o kon highlights sa sining natarana ipagwa nga EO in mention ni Atty. Diaz Sobongaga. Ari na subong sa lamisa ni Gog, ari naman sa lamisa ko. Gina fine-tune ta, gina isa-isa ta ang mga provisions lantaw kung sakto kung kinahanglan i-improve. We are also accepting some proposals or suggestions from the private sector para nga ma-incorporate ang ilang suggestions kung pwede man lang kag maaprubahan sa aton nga health committee. Nahambalanta na nga ang aton nga mga essential nga mga industries, businesses pwede ta mapasugtan. So ano ni sila, sino ni sila? Gina isa-isa ta subong determine ina. When the lists are complete, we will give you the list kung sino ni sila ang pwede ka continue. Of course, skeletal force dapat man, and that ang ilang mga tao supposedly, if possible, wala movement in and out of the workplace. Dira sila sa sulod malak-in sa ilang lubrahan. Ang taga-central, ang taga-hospital, kung pwede, wala na movement during that period. Ang iba nga businesses, amo man na, ang sa puno, ang sa poultry, dira lang kamo pampay muno nga mo dira. Because ang pinaka-importante gidi is ang public transportation. Dapat unta-tunta ang public transportation during that period. Why? That is the failure of Italy. Why naguntat ang ilang mass transportation, so ang transmission nagsigi. Ang isa ta ka option is ang aton nga rolling stores, no? In certain areas nga may ara kita access, okay na yan, makalakat sila, makakadto sila. May motor ka, pwede ka kasakay, basta may ID ka, nga ikaw ang identified nga representative sa imo nga pamilya, nga para magbakal. May tricycle ka, pwede man na siya. Ang far-flung nga mga barangays, amo na siyang butangan ng mga rolling stores, supposedly, ang under our plan, para magpalapit dito ang aton nga supply sa ila. In the urban areas, I don't know anong iya sa Bacolod, no? But supposedly, ang may private na salakyan, again, pwede ka lakat, basta isa lang katao. So that ang transmission mauntat natin. Kung wala ka sa food production, wala ka sa medical field, pahimu yung tanay. Atty. Diaz, subong nga aga-action Rex, may sulat nga nabaton dari sa Atty. Diaz, dari sa kay Governor Bong Lacson, halin ini sa Riverside Medical Center kon Riverside Hospital, formado sa ilang sa nga corporate communications nga si Chuck P. Estrella. Ang sulat naga-apil, nagahangyo sang bulig kay Governor Lacson ay may pila ka mga empleyado sang saning hospital ang naka-experiensya sang ginatawag nga diskriminasyon. Kay daw matyaga nilang taga Riverside ya daw puro na lang bla COVID ang ginaistoryahan now, tapos daw kalain gid sang buot sang taga Riverside daw ginabaliwala sila. Nabutang Direction Rex, nabasahan ko diri sa isa ka pahina nga reklamo konsulat nila. Number 1, sa ilang sa empleyado ang ginabalibaran sang mga tricycle driver, POJ driver, plus ginabalibaran man nga makasulod sa small coffee shop. Para man sila ang naka-experiensya sang verbally harassed by policemen. Pati pulis ginahambalan sila sa malain ko nga tinaga. Nakabaton ko kay nasang tawag na action marmo. Gikan sa amigo ko tong Draman go bra sa Riverside do matyaga nila do mga kwan blan do nanong sitwasyon ng di ta maintindihan na. Nagpadala gali sulat sila. Tubong aga-action Rex, ang ila sining luyag nga kon maya time maka-istorya sila personal sa kay Governor Bong Lacson agud to nga hambalan din nga problema. Mayari pa dariyo. Iban ko din board lang sa mga boarding houses ay palil sila sa ilang sa landlady akong landlord. Ginamuno man sila, ginalibak sila sang tupad balay nila action Rex ken hadlock kasi kuno makontaminar. Nabutang nila dari way kakahulugan ya
delikado na kami. Apektado ko sila Lacson Rex amo nga nagpangayo sila sa bulig. Governor Bong Lacson, galing si Governor Bong Lacson sa buong tuwan makasako, di kon maka-time makatigayon mara. Pag-istorya sila ang ato sining gobernador. Ingit ko lang sa mga adlaw, manog-abot na ang 400 ka mga test kits halin sa Department of Health, kabot na rin sa Negros Occidental. Ang kaso nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na malog sa Dubaya o nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia. Hindi man napag-amho ng taga Riverside sa prangkang istorya. Sila nagapanikasog man mo nga bisan paano matagan tasang nagakaigo sa nga pagtamod. Pero ang halos kalabanan nagahimo pa sang hindi amo. Nga pagkakita sa mga nurses and doctors, kagiban pang mga empleyado sang Riverside, daw pamatyagan nila, daw ginapangilkigan sila. Ay kasadya, no? Ang report sa ato sa mga out of town pa karunan talang ni. Anyways, pwede man ni mabudyak ninyo karon sa kay Aksyon Marlon Hinovia ang mga balita sa aton sa mga out of town reporters. Santon Plus Herbal Coffee Mix anay para sa mga ka-aksyon ta dira nga naga-relax di maka-relax maning paminsaron ninyo kung naka Santon Plus Herbal Coffee Mix. Wala nagakurog-kurog ang lawas ta kay hindi acidic ini ang Santon Plus Herbal Coffee Mix. That is why ginarekomendar ta sa inyo magtumar adlaw-adlaw, mag-coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Santon Plus Herbal Soap pagido, pampakinis ang kutis, pampadulas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas ang uya, ang baho nga ilok kag maitom nga ilok. Santon Plus Herbal Soap mga kakson ang aton sinigamito. Kag isa pagid Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes ta dira, sakit ng lawas, ang tuhod, ang balikawang, ang pusug-pusugan, kag ang likod, ang porsyon sinang nagasakit, banyusan lang sang Santon Plus Herbal Oil, tapos banyos i-massage lang, tapos sini mga 30 minutos tubtubi sa kauras, piho na nga wala na ang ginabatyag ta sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, Santon Plus Herbal Soap, kag Santon Plus Herbal Coffee Mix, sarang mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon!
Aksyon Mayo! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:40 ng aton oras. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining alawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginadugangan, ang kulang dugangan, no? Ang sobra ginabuhingan, ang kulang ginadugangan, no? Din ka pa na mangita man. Kundi ara lang sa Evergreen Herbal Capsule, no? Equality Products, ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasyaw kung drugstore sa inyo sining lugar, kag dra sa Sincere Drugstore, kag sa Mid Plus Pharmacy sa sudad sang Kabangkalan, George Mid Pharmacy sa Kabangkalan City, Leonor Pharmacy sa Himamaylan, kag Blanca Flor Pharmacy sa Okon Blanca Flor Drugstore sa siyudad sang Himamaylan, sa Binalbagan GBX Pharmacy kag Floritis Drugstore. Para sa dugang sining kasayuran, mag-text o mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Magtumarad adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang si Kayong Lawas. Alang-alang na to sa tiyempo, sa siningabahin, mapag-goodbye na kita, kita-kits kita, buwas ang waita malabutan pa. Buwasan ta lang ng waita malabot, waita mabasahan ng mga mensahe ninyo, no? Alang-alang kita sa tiyempo, standby na sa This Is My Life, igasunod sa dinig namang madugay upod aksyon well masugaton, sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.